Sa number 8, Rehabilitation sang plaza sa Bacolod, ginaduso nga matapos na sa sulod sang duha ka bulan. Luyag na sa syudad nga matapos na ang pagkayo sa Bacolod Public Plaza sa bulan sang Hulyo. Ginsiling ni Mayor Greg Sataya nga salig sa kontrata sang syudad kag sang Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o KUNTIEZA. Dapat sang tinligdan pa nga tuig ini natapos. Apang nagpangabayang TIEZA sang extension. Sunod sa alkalde, kinahanglan nga hindi na maglawig pa ang construction bangod madamo na sa negatibo nga komento ang publiko na hanungod sini. Madumduman nga kapin 300 million pesos ang budget para sa pagkayo sa plaza kag sang fountain sa Bacolod City Government Center. Damlag paging tipon sa syudad, ang mga barker sa palibot ng plaza agud i-propose ang plano sa syudad nga livelihood program sa ila sa baylo nga maghalina ang mga ini sa plaza. Nanging positibo man ang pagbaton sa mga barker sa mga programa sunod sa alkalde. Sumugod Hunyo 1, may mga blue guards na nga magabantay sa palibot sang plaza. Masobra sa 1.7 million pesos ang ginpain nga budget sa syudad sa pag-hire sang 6 ka blue guards nga magabantay sa plaza tubtob katapusan sa Disyembre sining nga tuig. So, munisipyo nga ginahingagaw na monitor tanan. Kay hopefully matapos na ang repairs ang plaza. No? Amo na subong nga medyo ang challenge namo hindi kami ka full swing gid kay damo wala naka-board up dira. No? So once ma-turnover na sang TIEZA, maka full swing na kami sa pag-plaster man sang public plaza. Last year we started with the vendors. Nag-provide kami assistance, then ma-release naman kami sa mga carts sa vendors sa sulod sa public plaza. So